patas sa hari. Samtang sports, balita sa sports, Nietes nakuha ang WBO Super Flyweight title. Balita Entertainment, Jesse Mendiola kag Luis Manzano kasal na. Samtang sa balita special, aton pagistoryahan ang lain-lain yung pamaagi agad hindi madulaan sa paglaom samtang naka-lockdown. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Lunes, Abril 5, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 5 karon nga agang weather update sang pag-asa, alas 3 kay na sang kagahon, ang low pressure area anakitaan sa 1260 kilometros na sidlangan nakatunda na sidlangan sang Basco, Batanes. Ang northeasterly wind flow ang nag-apekto karon sa Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas kalakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang northeasterly wind flow. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan ang mga tiyagan sa Western Visayas. Ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang dapya sang balud. Samtang temperatura mabatyagan sa 22 degrees Celsius, tubtub sa 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:49 kaina, mga tunod naman las 6:09 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Like Yes, good morning liwat sa aton nga ka-aksyon and welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa kay Cory Vida still watching dira sa Kuwait via Jonathan, may aga dira sa imo. Carol Montoya, good morning man sa kaihada ko dira no sa Quezon City. Elizabeth Garde, Michael June Season, monitoring lang from Chateau Elise, Paranaque. Kag sa Energy Funds Club kuno good morning. Greet naman si Greg Gustiniane Puertas, Othello Dizon, Herrick Mirasol, Kimberly Navarro, kag kay akong diri sa may NCR Plus Bubble. Joval Trinidad, good morning. Dira sa imo sa Pinaginpinan, watching from Kabankalan gali, no? Ini si Joval Trinidad. Ma'am Vanessa Mayo, nag-send na naman sang 50 stars. Thank you very much, Ma'am Van. Kay Raymar Baranyo Lingoste, watching live from Barangay Hagimit, La Carlota City. Sige. Kag dira sa kay Rose Winner sa Germany, mayong agaman sa imo. Sige, action draws na bin, dali lang. Good morning man kay Lionel Golmatico, listening dira sa may Philadelphia. Kay Dondi Kagampang Lambaco Vertudazo. Good morning man kay George Gargaseran dira sa may Barangay Singkang Airport. Kay Sel Mercado, good morning man sa imo dira sa may Mansilingan. And subong adoption boy, gina-greet ko lang happy birthday man ang ako niya brother si Denmark Cabato. Happy birthday sa mga Laura siya sa ano din sa sa Cavite. Sa oo. General Trias. Cavite, correct. Dito na sa Sabong? May project ko sila? Yes, Action Boy. Mga housing. Kaga i-greet karon online. Online? On air? On air si Manong Guard. Birthday niya sa mga correct. Birthday gulo That's why Bloody Mary ang menu ni Jo Marie. What's our menu for today, Jo Marie? Bloody Mary. Abi ko Action Boy, pasta mong kay Bloody Mary, nakita ko na kay Gordon Ramsay, bala nga chef, pasta na siya. Ang pagkakakuha ko sa Bloody Mary na iya, wine na ako na siya, drink na siya. Galing. Oo, Meron naman pasta. Drink na meron niya. gani kay Jo Marie, dinuguan. So, ang dinuguan ni Jo Marie, kuha na sa concoction na siya sa drink, ang Bloody Mary. okay. Oo. Ako yung nabala niya pasta. Okay. So, sari-sari nga Action Boy. Oo. Okay? Sige, sa kay Athea Kim Riman, namang agaman. Sa kay Krisha Blas. Kag Alex Fuentes, of course. Good morning dira sa imo. Kay Suzette Moises, greet naman si Royce Romay. Happy birthday sa Tustin, USA.
Royce Romay, happy birthday from Suzette Moises. Kay Virgo, September, good morning dira. Good morning liwat kay pare ko Glenn Santana dira sa Bago City. So, maning tsura sang Bloody Mary, linguini naman ni saya. Vladimir, okay, sige. Namit na siya actually. Ba siguro ginputangan wine? Nga Bloody Mary. Posible. Reggie Sevilla, pamangkot sa kung may lockdown sa Bacolod, wala lockdown po sa Bacolod. Cocktail na siya gali ang kuan, ang Bloody Mary, cocktail. Kathy Calatrava, kag Homa Lumena, good morning. Standby sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita lokal, nagmando si Mayor Evilio Leonardia nga ipatuman ang maximum nga 30% nga capacity sa mga dine-in restaurants, fast food, food retail establishments, supermarkets, grocery stores, kag mga food preparation establishments. Ini ang base man sa Executive Order number 17 nga gin-issue ni Mayor Leonardia nga limitahan ang mass gathering kay iban pang aktibidad kasunod sa pagsakas ng COVID-19 cases sa syudad. Nasaad sa executive order sa alkalde nga sang Marso 23 tungtong 29, naga-average sa 17% ang positivity rate sa syudad kag ang pagsaka man sang hospital capacity utilization. Nasaad sa mando nga 30% man ang mga barbershops, salons kag iban pa nga personal care service establishment, mga religious activities kag meetings, incentives, conference and exhibition kon MICE events. Nagpanugyan man si Leonardia sa tanan nga talatapan sang gobyerno kag sa pribado nga ipatuman ang skeletal workforce sa bulan sang Abril. Ginkumpirma ni Vice Mayor Elcid Familiaran na ginaprobahan na sa National Interagency Task Force kung na ATF ang hinyo sa Region 6 nga travel moratorium gikan sa NCR kag Cebu umpisa Abril 4 tubtob Jes 2021. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Familiaran ginpahayag sini nga sa tion nga makapagwa na sa opisyal nga mando si Presidente Rodrigo Duterte o kon ang NIATF gilayo naman ini nga patuman sang syudad. Sa idalom sang travel moratorium hindi makasulod ang mga biyahero gikan sa NCR kag Cebu sa Region 6 paagi sa sea, land o kon air travel man umpisa Abril 4 tubtob Jes 2021 sa tuyo nga mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 sa rehiyon. All flight, incoming flight, going Western, Region 6 and Kwan, Sea, Air. But request na siyang Iloilo, April 4 to 11. Kabahin sang pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang posible bago nga variant ng COVID-19 ang isa sa ginalantaw ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga rason sa nagadamo nga kaso ng COVID-19 sa syudad. Sa interview sa Kapuyan sa Aksyon, ginpahag ni Leonardia nga wala man niya ginakumpirmar nga may bago nga variant ng COVID-19 sa syudad sa Bacolod, apang posible ini ang rason sang gulpi nga pagsaka sang kaso ng COVID-19 sa syudad bangod sa madasig nga paglaton. Suno kay Leonardia, ini matapos nga may mga kaso nga kung magpositibo ang isa ka miyembro sang pamilya, nagapositibo man ang iban nga miyembro ang halos bilog nga pamilya. Sa karon nagpanugyan si Leonardia sa Bacolod noon nga magtiner sa ila mga puloy-an agud matap na ang posible paglapta pa sang COVID-19.
Magapatawag sang pagsinapol si Bacolod City Mayor Evelio Lunadia sa transport sector, restaurant owners kay simbahan sa mabot nga Martes, Abril 6, 2021. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Lunadia nga iya una nga sa pulon las 12 ng hapon, Abril 6 ang transport sector upod ang LTFRB, bitaw kag LTO angot sa report nga may pila ka mga drivers ang wala nagatuman sa social distancing sa ilang mga pasahero. Las 5 sa hapon pag sa pulon man sa alkalde mga punong barangay kag las 8 sa gabi, pagasapulo naman ang mga restaurant owners agud hingyoon ang pagpatuman sa 30% nga kapasidad kag istrikto nga health protocols. May separado man nga pagsinapol pati gayunon ng alkalde sa simbahan. Nabaluan ang ini nga hingyo sa alkalde agud mapunggan ang ginakabalakan nga posible pagtaas pa sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Naka-record naman sang dugang 99 ka-kumpirmado nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas kahapon nga adlaw Domingo nga nagdala sa kabilugan nga 28,040 ka COVID-19 cases sa riyon. Ang probinsya sang Negros Occidental naka-record sang 41 ka mabago nga kaso sa COVID-19, 20 sa probinsya sang Iloilo kag Aklan, 13 sa siyudad sang Bacolod kag 5 sa siyudad sang Iloilo. Wala naman sang bago nga kaso sa COVID-19 sa mga probinsya sang Antique, Capiz kag Guimaras. Sa karon 2061 na aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. May 70 naman kabago nga na-record nga nag-ayo sa Balatian nga nagdala sa kabilugan nga 25,185. Wala naman sang na-record nga napatay sa sining Balatian. 107 sa 114 ka mga persona ginswab nagligad nga hapon sa banwasang Ilog ang negatibo sa COVID-19. Suro kay Dr. Bien Nilios, Municipal Health Officer sang banwasang Ilog, sa mga ginswab 7 gid lamang ang nagpositibo kag ginpaidalom na sa quarantine. Sa piyak nga bahin ginkumpirmar man ni Nilios nga mga tricycle drivers sa Barangay Tabo, Banwasang Ilog kay iban pa nga persona nga ginpaidalom sa swab test ang nagnegatibo man sa COVID-19. Bagod sini ginrekomendar sa MHO nga kakason ang lockdown sa among barangay. Pagpahayag ni Nilios, nagakahulugan lamang ini nga wala naglaton sa iban nga residente sa Barangay Tabo ang Kagaw. Sa karon ginaplastar pa sa barangay kag lokal nga gobyerno ang mga restrictions sa gud makontrol ang COVID-19. Nagpasalamat si Nilios bangod wala nabudlayan ang MHO sa pagpatigayon sa contact tracing kag pagpatuman man sa lockdown. Ang Barangay Tabo ang ginpaidalom sa lockdown sa sulod sa 4 ka adlaw. Ginpahayag naman ni Horace Yap, consultant sang IPM-CDC, nga positibo ang reaksyon sa mga barangay nga ilan na padulungan angot sa ginaduso nga gabi ang paghakot sang basura sa pila ka mga barangay. Sino kayap ila patapuson na resulta sa bidding sa masunod nga contractor sang basura sa syudad para sa bulan sang Mayo tungtod Disyembre tuig 2021 antes isumeter ang proposal sa syudad. Ang IPM-CDC aliwat nga nagpakigbahin sa bidding nga patigayuno naman karon nga adlaw Lunes, Abril 5. Sino pa kayap ang kompanya ang liwat magapatawag sang pagsinapol upod ang Environmental Management Bureau sang DNR angot sa ila ginaduso. Sa nabaluan, tuyo sa paghakot ang basura kung gabi, ang mga malikawan ng traffic kag hindi mangin eyesore ang basura kung aga. Ano tang barangay positive ang pagbato nila kung sila na bayan man sa pagpata man namon sa IPM. Although mudaro sa kay mas more sa gabi, ito galing ito na pigilig mas mayon siya. Ang kabahin sa pahayag ni Horace Yap, consultant ng IPM-CDC. Kag sa katapusan nga balita lokal bangod sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 ginpostpone ang first Mayor Raymond Tongson and Governor Bong Lacson tour Negros. Ini ang gindesisyonan sa Executive kag Organizing Committee sa mga aktibidad agud mapasiguro ang kaluwasan sa tanan nga mga partisipante. Sa post sa Facebook page nga Mayor Raymond I. Tongson, ginpasiguro sa committee nga ila pagabantayan kag i-evaluate ang overall COVID-19 situation antes ibalik ang among aktibidad. Ang Tour of Negros ang isa ka 5-man team race nga kuntani mag-umpisa buwas nga adlaw Abril 6 tubtub 9, 2021. Ang mga rota sini ang mga Abril 6 Himamaylan to Hinubaan, Abril 7 Hinubaan to La Castellana, Abril 8 La Castellana to Don Salvador Benedicto kag Abril 9 Don Salvador Benedicto to Himamaylan. Marso 25 sanggin patigayon ang launching kag ribbon cutting ceremony sa first tour of Negros sa SM City Bacolod nga ginsaksihan nanday Governor Lacson, Himamaylan City Vice Mayor Justin Gatuslao kag Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran.
One-time cash o kung in-kind assistance sa mga residente sang NCR Plus ipanagtag na karon nga adlaw. Samtang Vaccine Institute plano nga ipatukod diri sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita national sa paguliksang aksyong Balita Morning Edition. Kagsap Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakuna. Yes, good morning Liwat. Sa nag-monitor dito sa Facebook, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning lang iya kuno sa kay sister niya Mrs. Alvarez sang Barangay Tangub with love from Minnesota. Sa kay pare ko, Maui Kanyada Jr., halong manggid pre-Maui, no? Kanyada Jr. Kay Ma'am Maria Luisa Luing Melos, dira sa Baguio City, good morning. Kag of course kay Ma'am Arevalo, no? Romela Arevalo, dira sa Baguio City, good morning man. Maricel Saludo Hermoso, greet siya lang ang Hermoso family sang Barangay Bagroy. Wilfredo Caro, Merly Plaza Herher, maayong agaman sa imo. Sir, pwede ba pauliang halin sa NCR pakadto sa Sipalay City? May moratorium may moratorium subong ang NCR way anay sang mga nag-order ang National IATF nga wala anay sang biyahe halin sa NCR, halin sa Cebu pasulod diri sa Western Visayas, so that would include Negros Occidental.
Okay, no? Sa may moratorium, travel moratorium. Pilton Lipura, great naman si Lolit, Mary Grace, Sharon, Ryan, Boboy, Analini, nagamonitor sa Pasay City. Jane Oiseser, kaya Christine Minias Villalobos, sa tanan ni members man sang Energy Fans Club. Sa kay John Unabia Kawit, good morning. At Eden Sapanta Kasuyon, watching from Pinaginpinan, Cabancalan City. Ginagreet naman belated 7th birthday sa iyang anak nga kapid, Aldrin kag Aldrich Zapanta Kasuyon, kag sa kay Renz Zapanta sa iya 11th birthday naman. Sige, happy birthday sa inyo. Damo birthdays mataan ni Juan ba? Ni Eden ba? Apple Barido Florentino, watching live sa Bacolod Homes Royal, Alihis. Good morning dira sa imo, ha? Sa kay Richard Daet Pacheco, great tatamyaw niya lang ang BCNHS Batch 94 kag RTNHS Extension Batch 94 sa Maao Central, Bago City. Kag sa Hacienda Saragosa. Noel Oy. Sige. Si Migo ko Noel Libuon. Good morning mandra kay Mike Libuon. Good morning mandra sa imo, Mike Libuon. Sa kay Greg Justiniani Puertas. From Quezon City. Greetings sa family Puertas, Villarosa, Justiniani sa Sumag kag Murcia. Okay. Go. Kaya wala na. Anton de los Reyes, ara pa ho. Good morning man sa imo dira. Kay migo naton Roberto Juanbol Gallo. Good morning man kay Ma'am Alma Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Action Boy, good morning man. Pero i-greet gini karon sa on air kay sa radyo niya gapamati si Nanay. Si Lola Nonoy Tingson sa East Home 6 Barangay Mansilingan. Ang nagapatamyaw sa iya si Inday Ann. Kilala mo si Defensor? Inday Ann? Inday Ann Defensor eh. Oo, syempre. Amo na Inday Ann. Inday Ann. Mayo na siya. Sofia Labto. So, nalabuan na niya, subong labto na siya eh. Pwerte nga, pa? Glow up. Si Sofia, so, kuha na sa gali, no? As the years goes by, as the years go by, kuha man, kaya halin sa labuan, naglabto, mag-lab 3 na ganina. Nakahalalungan na. Malambot yan na si Andre Pulangko. Kasi Andre nag-anuan man na siya mo. So nag-anto, subong Andre na siya. Dasig man nagyang pagsaka. Kasabal. Good morning, Action Boy. Araman si Sir Edwin Pineda. Yes, good morning, Sir Watching. Pineda. Ano niya? Si Edwin Miranda man dira sa may Murcia. Good morning. Tanan nga Edwin nga pamati sa Yes, subong aga. Good morning. Sakay Kagawad Mila Alit. Good morning. Kagawad. Kagawad Ulay Abalahon sang Aragi siya, timing. Kabog. Belated happy Easter ko, no? Yes. So, sakay Kagawad Mira Polidario sang Pahanukoy. Good morning mandira sa imo. Kag kay Jeanette Delino sa kuandiraw sa Negros Dental District Jail. Arman Tres Reyes from Talisay City. Good morning, man. Okay na? Sa kay okay. Sa kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Maayong aga man dira sa imo. Kag kay si Donna Prodigalidad ba? Robles Prodigalidad bala? Sa San Diego, California. Good morning, man. Sa kay Noel Ichanova, kag kay Sheila Duyaki Salazar, watching sa Saudi Arabia. Tama yung lang Duyaki kag Salazar sa Silay City nga family. Okay, standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ipanagtag na sa mga local government units ang 22.9 bilyones pesos nga pondo para sa one-time cash o in-kind assistance sa mga residentes ng NCR Plus karon nga adlaw Lunes. Sunod kay Undersecretary Bernardo Flores, Officer in charge ng Department of Interior and Local Government, kung nabato na sang LGU ang pondo, silang hatagan sang 15 kadlaw agon mapanagtag ang cash assistance kag 30 kadlaw sa pagpanagtag sang in-kind assistance. Patag ni Flores, kaysa gid lamang maghatag sang ayuda ang gobyerno bangod nga ang ginkuhaan sang pondo, amo ang nabilin sa Bayanihan 2. Ang mga pamilya nga nagabaton sang madubong nga income sa Metro Manila, kay iban mga probinsya magabaton sang 1,000 ka pesos tungtong 4,000 pesos nga ayuda. Ginahinyo man ni Flores ang mga LGU nga hindi paglaktan sang pamulitika ang tagtaganay sang ayuda. Dugang pa mahimo magkapadangat sang reklamong publiko sa mga opisyales nga ginagamit sa pamulitika ang tagtaganay sang ayuda. Ginasuportahan ni Senator Christopher Bongo ang ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte nga magtukod sa mag-manufacture o kung mag-develop sa kagalingon nga bakuna batok sa mga masunod nga pandemya. Santong Martes, ginpahayag ni Duterte ang tuyo sini nga makatukod ang Pilipinas ang kagalingon sini nga Vaccine Institute bilang iaibilin nga legasiya sa mga Filipino antes matapos ang termino sa tuig 2022. Samtang ang Department of Science and Technology naman ang nagapabor sa nasambit nga proposal sa pagpahayag nga ang institute ang mga mag-focus sa vaccine development. Samtang ginalauman naman ni Go nga ang Vaccine Institute ang manginsabat sa karon nga kawadon sa ikasarang sang pungsod nga makaproduce ang bakuna kay ban pa nga medisina sa infectious diseases kaangay sang COVID-19. Ginako naman sa Department of Health nga nagadamo na ang natapigan sa COVID-19 sa mga health workers sa rason nga nagapatigayon na sa hospital level investigation para matumod kung di naghalin ang infection para masolusyonan kag mauntat naman ang paglaptas ni sa pinakauli nga datos ng ahensya. May 644 ka-active COVID-19 cases sa mga healthcare workers. Kamangdanan nga ginihinyo sa DOH ang tanan nga mga doktor kag nurses nga magpabakuna na kung may supply sa ilang lugar. Sa karon yara sa 78% sa COVID-dedicated intensive care unit beds ang ginagamit sa Metro Manila. Kamangdanan nga mayara pa sang kama para sa may balatian. Magapahamtang sang 18,000 ka mga contact tracers ang Department of Interior and Local Government sa Metro Manila agud mas padasigon ang contact tracing. Duyag sang DILG nga makapatigayon sa contact tracing sa tanan nga na-expose sa COVID-19 patient sa sulod sang 24 oras. Sunod kay DILG Officer in Charge Undersecretary Bernardo Flores, mas pabakuron sa gobyerno ang prevention, isolation, treatment kag reintegration measures sa National Capital Region o NCR Plus nga ginpaydalom sa enhanced community quarantine tubtub Abril 11.
Pagpahayag ni Florese, hindi na epektibo ang contact tracing kung maglapaw na sa 24 oras. Sa Metro Manila, nagapabilin ang 9,000 ka mga contact tracers nga unang hire nagligad nga tuig. Magapangita naman sa duga nga 7,000 ka mga contact tracers ang Department of Labor and Employment para sa NCR, samtang 600 naman ka mga contact tracers ang ginapangita sa Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA. Samtang nakarecord sang dugang nga 11,028 ka kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas kahapon nga adlaw Domingo, Abril 4. Ini ang nagdala sa kabilugan nga 795,051 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nagdangat naman sa 41,205 nag-ayo na sa balatian kang nagdala sa kabilugan nga 646,100. Duha naman ka mga COVID-19 patients ang nagkaliwan kag na ang death toll karon ang yara na sa 13,425. Sa karon ang Pilipinas ay may 135,526 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa katapusan nga balita national, ginatunan sa karon sa Department of Foreign Affairs ug DFA ang paghimo sang legal nga tikang upon political initiative may angod sa pahayag sa pungsod China nga kabahin sa ila teritoryo ang Julian Felipe Reef. Sa Twitter post, ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga pag-angkon sa China sa Julian Felipe Reef ang nagatuga sang lala nga problema para sa Pilipinas. Marso 21 sang nagpasakas ng diplomatic protest si Locsin batok sa China bangod sa presensya sang masobra 200 mga Chinese ships sa Julian Felipe Reef nga sakop naman sang exclusive economic zone nga nahamtang malapit sa probinsya sang Palawan. Sunod naman sa China ang mga barko ang nagapanagat sa lugar kag ginalegar nga ang reef nga ila ginatawag nga New Iliao ang sakop sa Nansha Islands in China. Samtang nagpakita naman si Locsin kay Chinese Foreign Minister Wang Yisang sang Biyernes, Abril 2. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Sige. Aha, kay Sel Mercado, just asking lang. Gapamangkot si Sel Mercado, bla. Kung, ano itong mangkot siya man? Sir Boy, just asking lang, tuloy bang flight man dito sila airport? Wala ba travel moratorium for passengers na taga Negros? Kasi ang Bacolod, may EO na for travel moratorium. May ara nga, Kwansel, ang National IATF, nga may travel moratorium. Order ni sa National IATF. May travel moratorium from April 4 to April 10. So, ang tanan nga mga travel from NCR, Cebu, I think,
Kag nang mga kaiping dira nga mga probinsya bala sa NCR, ng NCR plus bubble. May ara na travel moratorium from April 4 to 10. So ay biyahe. Land or air travel man. So wala kuan. Manila to sila wala kay tungod sa travel moratorium. Na yan na sang National IATF, no? Region 6 na actually ang nag-request. Actually bilong ka Region 6 Lang hindi kasulod ang NCR. Correct. Hindi lang sa Bacolod. Kundi bilong ka Region 6. Kag ano yung request ni Mayor Binya? Mas do 10 days pag ito kaning request ni Mayor Until Bing. April 14 to galing daw wala pa to na. Wala pa, away pa. Pero I think do may ara nga ang ini ba lang si inhinyero bala sa ang regional ATF daw i-endorse nila ang ining request ni Mayor Bing. Nga daw 10 days siya hasta sa April 14 gidya, no? Daw 10 days abi nga travel moratorium. Ina for Bacolod only, pero wala pa na yan na-aprobahan, Action Boy. So until now, April 10 lang ana hasta, no? Ang travel moratorium diri sa Region 6. Okay. So April 4 to 10. Okay? Na may standard to ganing nga kilala ko, nakakuha na sila sa una, naka-OJT. Si Risa Rio Malos bala. Sa diyan, sila Aras na sa mga standard sa Manila. Ay, galing. Tiyan mo na sa kaya until April 10. Way pa ta siguro after sina, no? Diba? Si may mga extension, way ta siguro after sina, no? May result naman sila nga negative. Nabalaan ko ni ining negative kung may RT-PCR ka na, RT-PCR ka, test, nag-negative ka. Tapos matravel ka tani may moratorium. Ano balaan ko sini? Kundi kaya within 72 hours dapat amo nang imong kuan nga RT-PCR test. May nabalaan ko sini daw I think kay Councilor Ising Salanga nga post nga ang ining imong RT-PCR test pwede mo na siya magamit kung magbalik ng biyahe. Amo lang isang itapik mo sa imo espas. Pwede siya magamit na nimo kung kung magbiyahe ka na. Kung makabiyahe ka na. Wala na lang to yang 72. Wala na kay tungod sa ining gulping nga travel moratorium. So I think ang Bacolod nagkuan sila nga ang Bacolod EOC batunon nila ang mga RT-PCR naka-RT-PCR test ka na. Na batunon sa Bacolod, no? Tiambal ni Risa, niya may nakita hanggang 10 lang kay may nakita ko may 12 pag 14. Kay may mga request wala Risa, tayo amo na nga tanaw naton pero as far as I know, ang in order pa lang niya sa National IATF hasta sa April 10. Way takbalo sa iban pedra, no? Kay may mga request pa iban nga LGU iban nga mga local government units. So way takbalo kung may extension pa ini, no? Basta subong niya ang iya pa lang sa National IATF April 4 to 10 ang travel moratorium, okay? Sige. Kay Lily King dira sa London, good morning. Kay paryente ko Helen Duran Sandigan Nerves. Good morning dira sa may Kaliling Kawayan. Good morning dira sa imo. Sa kay Glacia Avlas may agaman sa kay Raymond Legaspi Pinida. O yang imo friend do ari siya. Good morning, Raymond. Kay Tita Arlene Untal kay sa pamilya Marinay. Ginagreet naman si Lulaya Erlinda de la Cruz. Okay. Si kuan way kabugtaw. Muntua rin nyo. Wala. Basta ito siguro sa iya nga barangay Action Boys. Sa pangalagad guro sa iya mga constituents. Yes. Dahil gitmandaan kong kagawad kasang barangay. Pero sa una sa imo balahaw sang kagawad ka pa sang Panokoy. Tapos kung di ka huyab ko to dayon kaya may mga duty pa to sa barangay. Kay Teres Simpron Yong, Aremia Garcia, good morning Mandra sa imo, no? Sa kay Amelia Roxanne Natibuok, good morning man. Sa sino pa kita nito? Asa on air lang ron di ba na, no? Sige standby na kita sa dugang naton nga mga balita.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Naka-house arrest na ang anay Crown Prince ng Jordan, si Prince Hamza bin Hussein bilang kabahin sa crackdown sa mga kritiko. Ginakusahan ini sa iya half-brother nga si King Abdullah sa korupsyon, incompetent kag harassment. Kalakip si Hamza sa pila ka mga ginaresto bangod sa coup plot. Samtang ginpangwala naman sa militar nga naka-house arrest si Prince Hamza. Nagumpisa ang tikang nga i-house arrest si Prince Hamza sa nagbisita ini sa tribal leaders kinakuha sing suporta. Samtang ini ang ginhimutig naman ni Prince Hamza ang alegasyon bangod wala ini sang ginahimo nga sala kag hindi ini kabahin sang anuman nga conspiracy. Sa balita sa patay sa negosyo, matapos ang big-time rollback antes ng Semana Santa, liwat magapasaka sa presyo ng petrolyo ang mga oil companies. Ginapaabot ng magapatuman sa pagpasaka sa presyo sa buwas ng adlaw Abril 6 ang mga kompanya sang langis. Ang presyo ng gasolina mahimo magasaka sa 65 tubtob 75 sentimos kada litro, samtang hindi naman madugangan ang presyo ng diesel kag kerosene, apang wala sa gihapon ginadula ang posibilidad nga magasaka ini sa tubtob 5 sentimos kada litro. Isa sa nakita nga rason sa panibagong oil price hike amo ang pagbara sang barko nga Ever Given sa Suez Canal sa tuong Marso 23 kag pagbuhin sang OPEC group sang ilang oil production. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 48 pesos kag 55 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 6 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 sentimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment, ginkibot ng Luis Manzano kag Chessy Mendiola ang patag sang local showbiz matapos ginanunsyo nga sila ang kasal na. Sa ilang social media account, ginanunsyo sang aktres nga sa pang Pebrero sininga tuig 2021 sang ginpatigan ang ilang nga kasal. Wala naman gin-mentional sa duha kundi nga lugar ginpatigan ang ilang nga kasal. Pila sa mga nagtambong ang ginikanan ng Luis nga sanday Edo Manzano kag Vilma Santos Recto, amuman sanday Senator Ralph Recto kag bata sini nga si Ryan Recto. Masubra 4 ka tuig na ang magkarelasyon ang duha kag sadtong Disyembre 2020 lamang ginanunsyo nga sila ang engaged na. Sa balita sa sports, nakuha ni Donnie Nietes ang WBO International Junior Bantamweight Belt matapos ginpierde si Pablo Carrillo sa Colombia. Nakuha sa Pinoy boxer ang unanimous decision sa enkwentro nila nga duha. Ginhiwat ini sa Caesars Palace sa Blue Waters, Dubai. Nangin mainit ang pagbaluan na isang tapungol sang duha apang mas nagpakita sang mas madamo nga sumbag si Nietes. Ginako ni Nietes nga nabudayan ini nga tumbahon ang Colombian boxer. Bangod sa pagdaog, may 43 na kadaog si Nietes, isa ka pierde kag 5 ka draw, samtang may 25 kadaog, 8 ka pierde kag isa ka draw naman si Carrillo. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! And Yes! happy Monday! First Monday of The month. Yes, sa Month. April. Of course. Ano to kaya ba akong ginasi mo? Ang month of April, thanks din kinaka-survive Kita sa month of March. March. Ini naman i-survive naman natin ang month of April. So that matawag kita nga Survivor. Survivorist. Survival of the fittest, no? Sige. Nag 1 year na ang pandemic sa aton, the Action Yes. Boy. So, pasalamat kita kay at least asa subong At ano least. kita blagyapon how? Healthy kita yagyapon. And strong. Strong. Namiyan pa sa mga strong. Sige. So, makagi man ta, quarantine, pero wala tayo natapikan, no? Wala. Quarantine lang. Ikaw naka-quarantine ka man eh. Yes. Ako naka-quarantine man. Diwan ni Action Eden. Ako naka-agi magko-quarantine. Naka-survive. Naka-survive kita. So, tawag sa aton? Survivor. Rest. So, Si Dennis, karon may anak na sa iya. Makaram. Sige Sino? lang. Si Dennis. Oo, meron mo na siya. Si Siyempre. Aboso. Sinong Dennis? Belated happy birthday. Gali kay nung Dennis. Junior. Yes. Kag happy birthday sa Kanang birthday magulang sa April, naman niya. ano? Ha? Sang April 3? Saan naman ni birthday nung... Oh, ba namang Do 3 ba birthday na? ni nung Dennis? So, April 3. Sige, good. Sige. So, happy birthday, Anay, kay Amigo ta Edmond. Yes! Nung Edmond... Nag-apay doon. Ano nga po yun? Maganda.
Kampaner. Kampaner! Kampaner. Oo. Amon diri nga. Hindi nakakaon sa leksyon. Doon talaga ko sila kampaner. Ako man. Kampaner gali, Edmond Kampaner. Happy birthday. Happy birthday ng Preparado. Edmond. Amo na nga si Jo Marie, way pala city, ari na. Kay birthday ni Edmond. Alas 5 pa lang. Alas 5 pa lang, ari na si Jo Marie, kay damo sang Hilimuson. Yes. Kay birthday ni Edmond Kampaner. Oo. Aga pa sa Bilang birthday ng Edmond, ang main dish. Ang main dish, Bloody Mary. Kaya ang balos ni Jom, siya kunwari ma-duty. Sagwa. Mang check temperature. Charot. Pero happy birthday kit ng Edmond Campanel. Sige. So, diri na kita sa aton nga balita, special action boy. Ka, i-greet ko lang anay on air si Grace Mustre. Good morning dira sa imo, Grace. Melchorita Ferrer, Michael John Season. Ang mga essentials ko mga traveler hindi makasulod. Hindi ko hindi ko kabalo kung ano ang buot mo silingon sang essential traveler Michael John Season, no? May kilala sa mapuli mo. Hindi ko kabalo kung anong namin niya sang essential traveler. Abi mo, ang essential traveler na siling naton, brati, galing kang problema naton is wala gid sang flight nga masulod rin mo. So, kung mapuli siya, tiba anong sakyan niya, kay why flight. Amo nang problema. Unless guro ini mga natawag naton nga sweeper flights, may mga sweeper flights kini natawag mo. Pero iniya tiway isang flights nga masulod no? Na muna sa ang sitwasyon, okay? Sige, okay, go. So, sa ato na balita, Special Action Boy, aring nagkalain-lain nga pamaagi para hindi bala madulaan sa paglao, mambala samta ng ka-lockdown. Kaya diba, subong nagbalik naman ang mga lockdown sa mga lugar, especially dito sa NCR. Kaga, diri man sa ato yung mga nagpositive bala, syempre naka-lockdown sila or naka-quarantine sila balay for pila ka, 14 days mo. adlaw. 14 days ang aton quarantine period Oo. So, iba na Action Boy, ga problema naman kaya, ano naman mo na bala. By the way, solito ko lang Blackson Doors. Ito lang, may salita lang nga may RT-PCR test ka na. Tapos may moratorium, may travel moratorium. Kundi, ang RT-PCR test dapat 3 kadlaw na siya. Within 3 days siya. Amo nang pag-submit mo, no? So, ini, I think, ang Bacolod DOC, kung may RT-PCR test ka na, mo na siya tapik mo sa imong espas. Bisan na, kung magbalik ng biyahe, pwede mo na sa magamit gyapon. Pero pag abot dire, iswab ka. I-swab kaya. Libre. Pero applicable ang Action Boy sa mga sa mga dapat mabiyahe sina nga adlaw. April 4 ang labi tapos wala biyahe. So applicable lang siya sa amo sina. Yes, sa period sa April 4 to 10. So hindi ang iba niya basta sa March 25 pa to sa layout hindi na pwede, no? Okay. So pag abot diri swab ka dayon libre na. Swab ka lang. Libre na. Oo. So halimbawa April 4 tani imo biyahe, galing kay may travel moratorium. So ang next mga biyahe 11 na no? Makon way pagbago. Oo, kun way pagbago. So 11 butang ta 11 na. Tiyang imo tiyang swab test results ng April 4, valid pa na siya. Pero pag abot di iswab ka. Libre na. Libre na siya, mga ka-action. Okay? Sige. So, Action Boy, samtang ara kasi inyo puloyan sa mga naka-lockdown, bala nga do, kablok Action Boy, ang kung ma-lockdown ka Action Boy, makatuga, magigkis asang doon naglaing ano sa imo nga ulo mo, ano nakasulod sa ulo mong bala, nasubuan ka gulpi. Oo. So, Action Boy, ang pinakauna. May ginatawag kita ng kuwan mong cabin fever. Amo na kay Dr. Ano tuligan mo? Dr. Tong, yung mga guests ang nalipat na pasang iyang bahay ito nga doktor. Basta may ginatawag ng cabin fever. Amo na siyang mga doara ka lang ibla sa four corners ng mga naman na siya. So, Action Boy, mag-set ka sa imo mga mga hilimoon para bisan ara ka sa inyo balay productive kagyapon. Hamba bisan una Action Boy do hindi ka kalibot sa imo ugsaran. Taman kalapad sa ugsaran mo bala kag syempre ang ginatawag lang 9 to 5 mga duty bala, hindi ka wala ka na time kay pag abot mo paway ka na lang kag magtulog. So, mo na i-explore mo da inyo balay, kay kabalo may bubon kami digili sa kilid sa nganoon. Tama bala ka busy sa imo nga bala sa imo nga work or sa imo nga life. Makita mo may bubon ka gali. May bubon kay kabalo may bubon ka mo. Mandra gali ni kuha ang imo, ang nagakuha gali sila sa imo ilimnon gina. Sterilize lang. Hindi gali sila nagakuha sa ilimnon ko sa bubo. Tapos, di ba? Ay, kakabalo may bubon ka mo gali da. Tapos mga kada bala mang tanom ka sa kung ano, kaya basi tamaan mo makakali ka gold. Di ba, dragin tago ni sino na gani? Yung Masita. Nani. Yung sa Masita. Anong tungi mo to yung sa Mayita? Di Japanese. Anong galit
Yamashita. Yamashita treasure. Kasi ara dagli si Mugsaran. Oo. Ano bala? Paano ka bala mangita ka sa... Pangguna ka na. Pangguna ka da. Hindi ka Pangguna. pangguna. Guna sa inyo. Sapon biguna natin. So, different, ano ka ba? Different Place, different pronunciation. So, Ay, next. sa kanggid. Hindi gid man asa kilid. Nag-explode na siya. Nag-isi ang dilargo na. Nagsunduro, lingkod sa din sa sakanggid. Super lang. Hindi man ganun. Kala, isang Hindi. sasakaw mo. Kapulig, kita niya lang alang. So, sa kilid na siya siguro, hindi niya na kinaya ang laki ng paa natin. So, para siya, action boy, mag-set ka sa mga hilimuon mo, mag-shortlist ka bala kumbaga, para mayo ang lakat sa imong live. Sa ka lang sa inyo balay. So, next action boy, kung anad ka naman niya sa get-together with your friends, de syempre kung di ka get-together, schedule mo ang ginatawag lang virtual. Virtual. Ang mga nang ususubong virtual get-together. Hindi Kaya baga nila, kung may akong gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Tiara, may way ka. Pwede ka get-together with your friends via virtual. Basta hindi maglagaw, kaya may kagaw. Yes. Puli para buhi. Wow, hanggang imo nang bago na nga. Di ba nakwa? Yan ang sa kwan sa City Palabras, bala ni Father Siloy Villarosa, gin-share din ni Mayor gagapon sa interview ko. Nagamba ko si Father Siloy sa City Palabras. Hindi maglagaw, kamay kagaw. Puli para buhi. Perfect. Good morning, Father Siloy. Fairness sa mga ni Father Siloy. Birthday na pala sa mga Wednesday. Ati advance, happy birthday, Father. Cheers. Cheers. And last action, boy. Cheers to the wounds that never heals. Amo na! Kala eh. Cheers to the wish you were here but you're not. So, last action boy, i-prioridad ang imong mental health. Yes, which is importante. Very important. Importante. Kaya kung hindi mo na i-prioridad, base matupa ka sa mental hospital. Wala. No. Kung magsipa-sipa ka dasang hindi dapat i-prioridad mo ng mental health mo, importante na sa kayo. Yes, so, action boy. Ang imong peace of mind. Kung sa mga cause na sa depression, kaya maka-cause hindi insakto ng isang himuon mo because of depression. Kung may friend ka action boy nga mag-share bisi mo nga daw ka-feel ko bla depressed bong. Iyan mo siya, istorya ko mo siya nga amo na i-advise. Hindi ka mga baga, ay nga depressed kaya, may kaya kami ginakaon ka pa. Kasi being action boy nga may ginakaon kaya hindi ka pwede ma-depress. Diba? Pasalamat ka na iban ka ba naging ginakaon, mamisag ka depressed ha. Kaya iban ko sa kung depressed sila sa pagkaon lang napupok. Ay, muna. Hindi ba? Baka ka. So, walang tagit ang mental health, importante na kaya. So, ikaw yung mas kung strong kaya, congratulations sa mo, ikay strong ka. So, kaya dapat suportahan natin yung mga tao nga may mental problems. Hindi natin sila yung pag-i-ostracize. Dapat suportahan pag hindi natin sila. Buligan. Okay. Action boy, good morning. Nanto gali atong hamba ko bla kagina igrita si Lola Nonoy Tingson sang East Home 6 Barangay Mansilingan from Indayan. Defensor. Dahil kung naka-quarantine ka o nakalakakuan ka da nag-stay at home ka, always ara man ang TikTok. Happy birthday action boy sa akong magulang si Denmark Kabatu. Yes. Na. Standby na mag-action sa Action Hotline, Reaction Artay Hopon, ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Kabatu. Pag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!